Para sa mga balita sa buong adlaw. PRO6 nag-apilas sa Iloilo City Government nga i-consider ang signal shutdown para sa Dinagyang Festival. Liwat nga mag-aapila ang Police Regional Office 6 nga ginapangunahan ni Brigadier General Sidney Villaflor sa Iloilo City Government. Agud matigayon ang signal shutdown para sa mas masadya kag hilway nga selebrasyon sang Dinagyang Festival. Sunod sa iya nga hindi man tayuyon ang signal shutdown sa syudad. Bangod balaan man sini nga posible nga kahalitan sa negosyo kag iban pa nga transaksyon nga nagakinahanglan signal. Apang naninduga naman si Mayor Jerry Treñas nga wala sang signal jamming o kon shutdown nga matabo. Sunod sa iya madako ini nga huol. Madumduman nga sang nagligat tuig, nadulaan man sang signal ang mga kaingod nga banwa sang syudad. Lakip na ang pila ka mga parte sang probinsya sang Guimaras. Dugang pa niya nga magabantay man ang kapulisan kag ubrahon ang ila nga ubra. Mga leader sa segundo distrito ginaduso ang mas malawig nga pagbukas sang Ungka flyover. Suno kay Congressman Michael Goreseta sang segundo distrito sang Iloilo. Mas maayo gid kun bukas ang flyover halin 6 AM hasta 8 PM. Ilabi na sa palaabuton nga pagselebrar sang Dinagyang Festival kag Haro Fiesta para mahaganhagan ang trapiko sa Ungka. Ginpabutyag naman ni Sangguniang Bayan member Jose Maria Petrimañez sang Pavia nga nagaserbe nga chairman sang Committee on Transportation ang pagkadismaya sa nagalain-lain nga statement halin sa Department of Public Works and Highways sa rehiyon. Dugang pa niya nga ginadusugid nila ang DPWH 6 agud babuksan ang flyover halin 6 AM hasta 8 PM. Bangod nga nakita nila ang pagpugok sang trapiko halin 10 AM tubdob 2 PM nga oras sang pagsirado sang flyover. Para sa Panay Balita, ini si Jen Bailon, ang inyong kapiten. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.